Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 53 na. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon na sinar na kita sang panahon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Medyo mainit-init ang aton sini nga sitwasyon bilog nga adlaw diri sa Bacolod and I don't know dira sa inyo sini nga mga banwa kag syudad kumusta kamo dira? Kamay pa nga araaman sa maayo nga sitwasyon sa sini nga mga tinion mga kaaksyon ano? May ara to sang LPA nga panilaga ng aton sini nga pag-asa nagligad nga adlaw but according last night sa kay Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division daw matunaw man siya no timayong balita gina para sa aton taran kabalo ka kon kaisa kon medyo maulanon ang panahon may ara sa mga may ara ikong isa mga transaksyones nga hindi magkaladayon mga kaaksyon. Action Firing Line. Pero kuana kung kaysa hindi tagad mapunggan kay normal ina nga nagakatabo sa aton sining palibot ang maulanon kag mainit nga panahon mga kaaksyon. Alang sila no problem Action Oliver. No problem. Sige. Basta mo na ang aton sining nga mga utod nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam Lasay 55 na. Subo nga adlaw yari kita sa Sabado, Nobyembre 6, 2021. Action Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 49 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 56 dias ang nabilin panibag-o no nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi sa tuig 2022. Action Firing Line. Bukas na nga aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton YouTube plus ang aton sini nga Twitter account mga kaaksyon. Ang aton sini nga text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, Top 2+9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ano bala nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Mga balita sa pulis makaaksyon sa probinsya iyaho. Isa ka babaye ang ginbuno sang iya sining live-in partner matapos nga nagpangimon ang suspetsado. Action Firing Line. Puwerte no, kung kaisa ang ginatawag nga paghigugma mga kaaksyon. Nagapangibabaw
labi na gid kon palangga mo ang isa ka tawo nagakadto sa punto nga ti magpinangakig kagid. Sang una hambal nila ang tawo kuno nga nagapangakig kay nagapangimon hindi sincero sa iya nga paghigugma, hindi ko magpati. Once gani nga ang tawo nagapangakig ko ng iya sining partner may naga-iring-iring nga ibanda, meaning tudtuon ang iya sining nga paghigugma. Action firing line. Pero hindi naman bot silingon mga kaksyon nga ti kon may ara sang iban nga mabatian ka kutso-kutso pangimon dayon mo man ka pamuno bunon mong partner mo, ti lain naman nga istorya do masakit naman ina. Maybe guro pwede madala sa istorya. Kung daw hindi gid manami ang result, ti pwede man lang kamoya ka binulagay da. Action firing line. Ang importante nga hindi lang yung maglabot sa punto nga may mapatay sa inyo iya nga duha. Although nga tiway na to niya ginasuggest nga magbinulagay kamo labi na gid kung kasal kamo kay ti gin may ara kamoya sang seremonya kag may ara kamo sang kontrata nga wala sang katapusan nga pag-updanay sang inyo sining relasyon bilang mag-asawa. Pero kung kaisa do makahambal ka man lang nga may palang magsiparar ka mo sang sa maglabot sa punto nga may binunanay. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton sining nga pagpangalagad, ang police station number 2 ginapadalman pagid ang pag-imbestigar sining pagluthang patay sining GRO, no? Although nga may suspetsado na kag isa sa motibo nga nakit-an karon sang kapulisan diri madumduman yun ang ginpatay nga babayi dira sa may reclamation area nagligad nga adlaw. Do Miyerkules kundi ko magsala. May ara sang suspect na. Motibo diri posible ang pagkadula sang driver's license sining nasambit nga suspitsado. Action firing line. Kay ti magambal kita nga GRO mga kaksyon, guest relation officer. Ang iban nga ngalan sila diri nila kuan inang commercial sex worker, no? Do ka laswa pamatian actually level, no? Commercial sex worker. Diri lang ta sa guest relation officer, GRO, no? Do okay pa mapamatian, no? Waitan ni sila ya ginatamay kay nga ano mo na karon kay diri nagkadto ang ila sining source of income, no? Do ano man, way naging sila guro iban nga palangitan-an kundi ang pagbaligya sang ila sini kaugalingon sa hingalit nga kalipay sa mga kalalakinhan. Action firing line. So may ginakuha na plastar karon timo ni motibo driver's license. Ang rason kun nga ginpatay ining babae, suspikan ining babae mo nga amo ang suspect sang serye sang pagpulo pangawat sa mga kagamitan sa mga driver sang truck dira sa may reclamation area. Action firing line. Swerte, no? Anyways, mga kaksyon, sige, abayantang pulis nga mag-imbestigar sina kag makalabot sa point nga may pasakaan na gid kaso kompleto. Action firing line. Kag mahatagan hustisya ang kamatayon sining nasambit nga babae. Whatever man ang iya sining nga trabaho, GRO man siya, professional man siya, ano kadisente sa trabaho niya, ano mga sitwasyon da, bangod ginpatay ini siya, dapat lang deserving ini siya nga makaagom sang justice mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, subong adlaw ginpalayag sang volunteer sang EOC nga mo si Madam M. Ang nga gin-evaluate sang Region 6 DOH ang Bacolod nga alert level number 2, no? So ginpatihan sang kalabanan nga alert level number 2 na ang syudad sa Bacolod. But tonight we need to explain further guro regarding sini kay ang Bacolod subong nagapabilin lang gihapon sa alert level number 4. Action firing line. Ang alert level number 2 nga gina-mention diri iya evaluation sang Region 6 bangod sang growth rate sang aton diri sa Bacolod nga naglabot sa 61% mga kaaksyon, no? Pero ang alert level number 4 dapat ang pagasundon didto iya sa National IATF. Action firing line.
Basi ma-misinterpretar sang ibanda bala. That's why tonight i-explicar taniliwat kay kabalo ka sa alert level number 2 Action Oliver. Halos nga new normal na. Iihimplo ko karon kon diin nga lugar, iiriktahon ko na lang ni, no? Like for example, sa Banwasang Don Salvador Benedicto, alert level number 4 sila under sa gobyerno probinsyal, no? Gobyerno probinsyal. So dito karon bukas na sa 70% ang ila sini nga outdoor activities mga kaksyon, no? And 50% sa mga indoor. Like for example, mga restaurants, hotels, mga resorts rather dito sa area. So, ang alert level number 4, pwede na kahampang sang basketball dito sa ila. Sa ila ha, sa Don Salvador ha. Pwede na maka-volleyball, kag iban pa nga mga contact and non-contact sports, mga kaksyon. Action firing line. Amo na iya, basi bala magsalangisag kita diri sa syudad sa Bacolod. Karon ni explicar taniha, ining ulo alert level number 2, nga ginpalayag kaina, sa gihapon, i-based naton sa national nga mandate mga kaksyon, the Bacolod Steel, nagapabilin kita sa alert level number 4. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita diri sa Bacolod, si Councilor Renisito Novero nagpalayag nga laban-laban nga maaprobahan ining mandatory nga vaccination diri sa Pungsod, Pilipinas. Action firing line. And mga balita nga iban sa probinsya aside from Don Salvador Benedicto nga daw kasulhay na to sa ila pero observe lang gid sa health protocol, si Vice Governor Jeffrey Ferrer mga kaksyon nagpalayag. Siya kon kaisa Action Oliver ang Negros Occidental daw gakalimtan sa mga national figures labi na gid sa mga nagdalalaog. Siya once gani nga tapos ng eleksyon daw way na tama sa pakan diri pero subong ari na sila. Nagapulo pasiplat na kag nagabulo bisita na. Action firing line. I am talking here not only for one person yesterday nga ari di sa aton. In general, klarohon ko ha. Kay basi maglili-react naman na karon da ang pro Lenny bla tapos ako naman ang bakulon yun na sa Facebook, social media da. Action firing line. Sagi ka mo kabakol-bakol sa akon sa social media pagkatapos kung balusan ka mo do mga bata kamo mga bingit. Action firing line. Do mga bingit kamo nga mga ayo malang gali kariyo gali kag mag mo na bla magdason magkomento kamo sa tao sa social media. I-make sure nga hindi masakitan ang tao nga ginakomentaran ninyo. Ha? Kay mga tao man sila, di ba? Oo, mga tao man na sila. Now, kung ginakomentaran ta ang mga public officials, deserves na nila. Kay public officials sila, public figure sila. Kung hindi sila gusto komentaran, hindi sila mangin public figure, mangin private person sila, di ba, Action Rebel? Pungko, kamo da ka maghimungit, gusto nyo kung wala may manandog sa inyo. Action firing line. Oh, ining dumapatay iya sa presidential ball nga si Madam Leni Robredo, inyo na iya. Why ni may kontrada, no? So kung ano man ang mga komento diri, nakon, hindi nyo kuya pagtirahon. Nga hambalan nyo ko dayon nga balanon gid ang kolor mo. Susko Ginoo. Kami dire sa media, iya tanan nga mga presidential balls, nagapapili vice presidente, tanan nga nagapapili subong, ginakomentaran iya namon. Action firing line. Kag suliton ko, deserving na sila nga komentaran. Kay nga amo na iya ang trabaho nila nga kabalo na sila nga komentaran gina sila sang tawo. Hindi lang ako, hindi lang ikaw, halos kita tanan, mga kakson. Action firing line. That's why kung ano man ang opinion sang isa, iya na iya opinion. Didto sa mga tao nga nagapapili. Pero hindi mo pag-atakon ang pariho mo man nga simpleng manugbuto man lang. Kay why na siya ka maang-maang. No? Didto ya kung may komentar ka against Bongbong, komentar ka against Bato, against Isko Moreno, against Pacquiao, Robredo, Ping Lacson, sino pa tong ibang nga nagpapili presidente to. Amo to yung atakon mo kung di ko to namian sila. Hindi mo ya pag-atakon, Action Oliver, ang pariho mo man nga butante. Kaya nga, abutante lang kita. Action firing line. Oh, kag kung magtirampaanay ka mo da karon, sila to yang nga gina-apin-apinan nyo, makadlaw lang to sa inyo, ito sila kilala sa inyo di ba? Pagkatapos sina, sang eleksyon, kamo yaga inaway gyapon sila ya humana. Action
Ayhan ko magtinampaanay kamo da si Lini may mahatag da sa inyo sing kumel kung sinong damo age, kadako age. Action firing line. Di Blackson an? Hindi nyo pa ipadalang buot nyo. Tigulang na kamo eh. May tigulang na kamo. Kagi na kamo sa panahon ni Marcos una ko nagkalanabo. May positive kag negative nga epekto ang martial law sa una. Dason kay explikaran ta kamo da para nga maintindihan nyo gid. Action firing line. Grabe mabing balbal nyo bisa ako sa social media. Ti subong, diri ko ya iplastar sa inyo para kaintindi kamo. Mabalusan kamo sa social media, da mga bingit kamo nga tutoy, nga magpinangayo, malangali ka pasensya. Action Brian Warden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton, sila nga pagpangalagad mga kaaksyon, ginadulong sa aton sang Zanton Plus Herb. Firing line. Tudlo ya. Sige lumla. Oo, may baho kada, may ara ka sang itom-itom sa tuhod. Action Brian Warden. Action firing line. Aksyon na, Philippine Standard Time, la City 8 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon. Ari ang mga dalagko, mga balita sa national or dito kita anay sa international nga news Action Olivero. Kita diri nagalalisay kita kung ano nga alert kita. Dito ya sa Houston, Texas Action Oliver, naga-konsyerto na sila. Imagine mo may ara sa isa ka rapper nga si ano ni ngalan niya si Travis Scott, ano? I don't know how to pronounce siya nga ngalan, basta Scott apelyido niya. Nagkonsyerto rapper Action Oliver. Nagtambong ang mga 50,000 ka spectators ang naglantaw. Grabe yan mo, no? Purti yan no. Why na to nakamas sa may Houston, Texas mga kaaksyon. Ang lain lang kay may fiesta na to sila, second day nila sang kaina, no? Ang lain lang kay may nagluntad nga trahedya sa amo yang konsyerto. Action firing line. Anong nagluntad nga trahedya? Balang tawag nila nga daw ka-stampede bala? Ang result Action Oliver, 8 ang on the spot patay, damo ang mga injuries sa sininga mga tinyon. Action firing line. Ginaimbestigahan pa sang kapulisan kung ano gid ang ginhalinan. Sining pagkalatumba sa mga tawo. Dumduman nyo to ang kay Willie Revillami sa una sa ABS-CBN nga nag-programa siya gwa sa studio nga may natumbalan to nga baral. Kundi tanan nga tao nagatindog da kag mag-saklay abe. Pagtumba sang baral, sa kadamuon nagtinukloranay na damo-damo man to patay, no? So kaangay sila natabo, waay sila nagkalamatay sa COVID-19, nagkalamatay sa trahedya. Action firing line. Puwerte, managani may mga konsyerto bala nga sa mga side streets, bala nga mga konsyerto na hadlukan ko Action Oliveria. Oo, galantaw ko sa una, wala gi kuya sa una. Dito kuya sa likod, bahala na kung daw subay lang nga kadako makitaan ko sang gakantas to ka importante, safety lang kuya, kaya hindi mo nang balaan. Kung kaysa may harap pa na hinabuyan ay botilyada kundi secure kay mo ya. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita maka-aksyon dito ya sa national are. Ang COVID-19 sa diriko una kaliho sa isa ka maestro kag maestra ini para na sa maestro kag mga maestra. Pero kabalo ko diri sa aton sa Negros Occidental kag sa Bacolod, mga mabuot gid mga manunudlo tayo Action Oliver, believe ko di sa ila. Action firing line. Dito ya sa Luzon, subong padayon nga ginaimbestigahan sang Department of Education ining isa ka manunudlo nga nag-TikTok, lalaki nag-TikTok, gwapo abig Action Oliver, itsura ya do labaw-labaw lang sa akong jutay. Action firing line. Puriya gaba, Ginoo patawara ko subong nga gabi, no? Gwapuhon do artista no? Oo, artistang jamoks niya, nag-TikTok siya. Ang lain lang pag-TikTok niya, nakitaan dito nga daw may ara sa ginatawag nga
pwede mangin child abuse pila ka adlaw, Action Oliver. Doon na balang do ka seductive bala, nagapang sidus sang isa ka babaye ining nasambit nga maestro. Sa totoong istorya, ang itsura niya, kundi ko magsala daw si Francis M. May itsura to di. No? Sang bataon pa si Francis M. May itsura ining nasambit nga maestro, matipuno. O, daw si Haydin Koman, daw pwede ko man ni Kwan ihambing sa iya. Pero dugay nga lang tao ko daw si Kwan gid, daw si ano yung aton nga iti. Ibots sa tinunto. Now, seriously mga kaksyon, ano? Nag-TikTok ini siya. Pag TikTok niya, ang TikTok na blang nagasaot ka nga daw, ang pagsaot mo bla daw amo na Action Olivero, ga mo na bla, tapos maamo ka na sa imo nga dulunggan kag nga mo na panilap ka bla. Nagapangsidos ka sang mga babayi. Ti maestro si Action Oliver. Ang lain pag didto iya, kay nga naka-uniforme ining nasambit nga maestro. Action firing line. Wala labot nga naka-uniforme ini siya, ahay. Gatablog-tablog gid Action Oliver mo sa tubang ya. Makitaan mo gid nga nagatablog-tablog Action Oliver mo. Ang ID ha, basi anong ginahuna-una nyo nga gatablog ha. Action firing line. Ang ID niya nga tablog-tablog nga may ngalan to nga Department of Education. Bosos Puriya Gaba. Hindi manami ang iya sining actuation physical, ang iya sining verbal kag sexual nga demonstration niya sa iya sining TikTok mga kaksyon. Action firing line. Actually ato nga TikTok nga daw kon isipon mo gido ka slight balangan na Action Oliver. Kiduway man lang do damo na takitan sa TikTok na nga iba niya binastyan gid sa grabe na kabastos dibla. Ato iya nakaporma siya. Nakaporma siya o galing sumala lang siya kay nga maestro ini siya. Action firing line. Ano bala kon maestro ka haw? Modelo ka namon tanan-tanan, no? Why kami di, why ning amon engineer di, why ning amon IT, why ning saksyonan sa new center, why ko di kun wala maestro maestra. In short, modelo inis na mong kisa may araman ba yung mga maestra kang maestro? Gabi nastyan mo. Action firing line. Di blaksyonan tubla? Oh, muna bla. So next time mga teachers naton, mga nurses, tanan nga mga profesyon no? Bisa na no mga sahi nga profesyon da, pag gobyerno man o kung pribado, kung gusto mo yang kuanon ka, inang respetohon ka, kag hindi madisgrasyang profesyon mo, magtino kita. Action firing line. Pwede lang yung mag-joke kaya sa social media, hindi lang yung ka-seryoso nga daw nagabinastos ka, kay ti mabudlay gid ina, no? So, gina-imbestigahan sa subong, suno pa kay DepEd Secretary nga mo si Madam Leonor Briones, mga kaksyon. Ang Regional Director sang DepEd dito sa Luzon, subong, amo ni naga-investigate gid kag we don't know kung anong dangtan niya sinipilakan law. Kabudlay sini basi kakason sa pagkamaestro niya, bata pa kanugon, no? Kanugon. Pero diri sa aton, I believe sa Bacolod kag Negros, ang mga teachers naton diri, mga but-anan ini sila. Basi may ara man guro ibanda paslo sekreto lang. Action firing line. pwede lang na sulo sekreto lang pero madakpan ka mo. Kaluluoy gid ka mo. Ay sus ko. Sige. Ang ibang nga balita sa national mga kaksyon are, monitor ka mo. Action firing line. Monitor ang tanan nga mga miyembro sang 4Ps mga kaksyon. 4PS. Ano ni siya? Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Para gid ni sa inyo. Para gid ni sa inyo sa mga 4Ps. Okay, kita mo na aksyon na, no? Dayon nila palapit sa radyo nila mga miyembro sa 4Ps. Kaya mamati sila kung ano ining information. Action firing line. Pamati kamo sang maayo mga miyembro sang 4Ps dira. May ara sang balita para sa inyo. Ang ini nga balita halin ini sa Department of Interior and Local Government o kon DILG, mga kaksyon, no? DILG. Action firing line. Ang DILG nagpalayag nga ginatun-an nila subong Action Oliver nga ang mga miyembro sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program 4PS hindi negative report nigli para sila hindi makabaton sang inyo sini nga subsidy
halin sa gobyerno kung hindi kamo bakunado. Action firing line. Pasensya gid pero may na gani kabalo ka mo subong nga gabi. Liyog lang ko na sugid sa inyo tupad balay nga baik bati subong. Ini plano pa man lang ini ha. Take note, plano pa lang kaginatun-an subong sang Department of Interior and Local Government nga kung ikaw isa ka miyembro sang 4Ps nga hindi ka bakunado, hindi ka makakuha sang imo sini nga constitutional sa imo sini nga cash transfer mga kakson. Action firing line. Tidak mo daan sang miyembro sang 4Ps subong, no? Kabalo kong iban dira nakapabakuna naman Pero damo man ang wala pa nakapabakuna mga kakson. Action firing line. So no, sa DILG, ang ila sini nga pagtuon ipasa nila sa DSWD nga amo ang may-ara sang poder nga nagapanagtag sining kwarta para sa mga utod nga miyembro sang 4Ps kag tun-an ang legalidad or legal issues angot sining plano nga pugong sa paghatag sang kwarta nyo bulig sang gobyerno sa inyo kung hindi kamo bakunado. Action firing line. Sa mga uma-uma di damo gida ang miyembro bisan diri pa sa Bacolod sa mga syudad banwa amat-amat na kamuda no hutik-hutik kung anong dapat nga pagahimuon. Sa akon diri makit-an mga action kagabi hambal ko to senior last 2 nights ago. Hambal ni Vaccine Czar Carlito Galvez. Ginatun-an na gid man nila subong ang mandatory iya nga vaccination sa pungsod Pilipinas. Hindi lang ko sunado, Action Oliver, sa bayanihan 1, 2, or 3 nga law. May ara na butang dira ining vaccination program. Amo to subong ang ginapangita nila kung ano nga provisiones didto kag iamindahan nila, Action Oliver. So hindi na gid mga budlay nga aton sini nga mga utod ta nga ara dira sa Kongreso subong. Amindahan na lang to ang vaccination program kag himuon nga mandatory ini suno kay Galvez. Action firing line. Amo na ang ginatun-an nila subong. Kay nakit-an nila diri nga like for us nakapabakuna ka na imo abi, ako, ikaw da kita tanan. Do ka unfair gid man to yung iban way nagpabakuna no? Wala sila participation on how to fight against COVID-19. Action firing line. Magambal kita nga social distancing kamo, isa na ka-participation or isa na kabutang nga nag-participate ka nga ginaaway ta si COVID-19. Ang pagpang-alkohol mo, ang pagsuksok mo sang face mask dira, face shield dira, isa na kadako nga butang kon nga si COVID-19 nagamat-amat subong contain no naga-curve ang aton sini nga cases mga kaksyon. Pero pinaka-the best pagid subong bakuna. Kumbaga mo nang pinaka-contribution mo sa aton sini nga mga frontliners nga buhis buhay dira sa mga hospitals, mga quarantine facilities nga yara dira ang may-ara sang COVID-19 nga kaso. Action firing line. Pero ining palayag sang DILG nga hindi pagtagaan sang subsidy ining mga miyembro sang 4PS mga kaksyon. Ako daw hindi man ko gani pabor, Action Oliver. I'm sorry. Amo ginang akon nga opinion mo. Kung ako di ko di pabor. Kiti, how about ya ang hindi member sang 4Ps iyang inang hindi lang gid magpabakuna? Kundi hindi gito sila karon niya kapabakuna, di ba? No? Ako hindi ko di pabor. Kay hindi man kita tanan miyembro sang 4Ps mo. Action firing line. Di ba? Oo. Hindi man halos tanan miyembro sang 4Ps. Ang pinaka-the best na lang gidiguro mandatory para sa lalama kita tanan-tanan, no? Inaya para plalarihon na lang kita tanan or waay mandatory. Duwa lang da, mandatory or hindi mandatory. Choice na nila nga magpabakuna o kung hindi. Pero ining maghambal kita nga hindi pagtagaan subsidy kay wala na bakunahan is a kind of discrimination na iya. Action firing line. Pila kadlaw ti way na 4PC labi na gid kun hindi gid magpabakuna dati ano na lang na karon. Duway kabalo ka masakit man na sa ila. Masakit man na sa ila mga action. So dapat tun-an ini todo sa DILG, DSWD, ang aton sining IETF, DOH, kag sa aton sining gobyerno. Action firing line. Sa Lunes mga kaksyon, magatinguha kita nga makakuha sa pila ka mga interviews regarding sini
most likely makaksyon sa mga miyembro sang 4Ps para at least mabatian taban ang ilas ring side regarding sini mga kaksyon. Si COVID-19 today nagdangat sa 2,656 ang panibago nga kaso. And ang aktibo nagapabilin sa 34,866. Okay na ni, nagnubo-nubo na gid. Sang sa nagligad to, yara kita sa 40,000, 145,000 ang aktibo. Subong 34,866 mga kaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang mga balita sa nasyonal ginadulong sa aton sang Evergreen Herbal Cap. Aksyon Firing Line. Last City 22 na sa aton sini nga pagpangalagad, balik kita na diri sa lokal makaksyon kay kabalo ka diri sa Bacolod, bali magbasi mag-confuse bala ang aton sini mga utod sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Kabalo ka mong Bacolod, still gyapon nga yara kita sa alert level number 4 sang kahapon na balita tani. Today, may ara sang report nga ang DOH diri sa Region 6 mga kaksyon nagpalayag nga ang Bacolod gin under ini sa or gintawag ini nga yara sa alert level number 2, no? Ang DOH classifies Bacolod City under alert number 2, level number 2 as of November 5 kahapon nga adlaw. After sa duwa ka semana growth rate sang COVID cases dips mga kaksyon nga naglabot sa 61%, meaning medyo nagnubo-nubo gid man siya, makit-an taman. Aksyon Firing Line. Makit-an tanan. Pero are, gina-check namon subong kay na-interview na action Artay Hupon si Vice Mayor Elcid Familiaran, and according to him nga hindi siya makahatag any guidelines regarding sini kiti national, na sa national dapat gid sundon. Pero tonight ipaklaro tagid abi ini kay pagintindi ko kag sa initial talks namon kay ni Madam M. Ang dira sa EOC. Nagapabilin kita gihapon sa alert level number 4. Kag ang alert level number 2 sa pagnubo lang sa Region 6 nga nakita nila pag-evaluate nila nga nagnubo gid man kag to the jets nakita sining COVID-19 everyday. Online sa Firing Line. Pa-explicar ta doga nga. We have on the line sa Baron Tanay sining time, ma'am. Good evening. Welcome to Action Radio. Action Brian Morden. May gabi, Action Brian. May gabi sa tanan ng pamati sa Action Radio. Aha, salamat gid na ma'am. Every time nga mag-ayo kita sa imo, ma'am, no? Ambal ko gani limpas sa nagligad nga tuig nga nag-interview kita sa imo. Kung may ara man sang tawo nga gusto nyo serbisyo, way na sang liwan si Ma'am Imang. Aksyon Firing Line. Thank you. Salamat. hindi lang sa ground zero, kundi on air. Anywhere kung makakit-anay ka mo, pwede ka ni ka-istorya sa iya daw ka. Way lang, daw ka simpleng tao gid lang, ma'am. Okay na to nga kon nga ko na nga papapil da si mo, ma'am, na okay na to. Ginalahogan ko lang na sila protuod na. Ma'am, ano gini ba lang alert level number 2, alert level number 4? Anong gin ang explanation si ni ma'am? Well, as you probably already know, nabalaan na sang aton nga mga pumuluyo gin shift na kita Action Bright pagkatapos nga gin roll out, gin pilot test nila sa Metro Manila ang ining alert level system. Gin expand nila ang paggamit ng ining sistema sa mga iban pagin nga mga lugar nga matagas ang mga cases or dako ang population. So isa na nadala na da ang Region 6 nga gin-shift na halin sa community quarantine status pakadto na sa alert level system. So ang aton nga una-una gid pagsulod gid sa November 1
ang assessment sa aton kag ang classification sa aton sa National IATF ara kita sa alert level 4 according sa ilang mga data, no, sa mga datos nga nakita nila sa aton. Pagi man na of course sa dashboard sang DOH. Kag ang alert level 4 so far sa bilog ng Pilipinas amo nang ang pinakamataas nga alert level is 5. Yes, pero wala sang syudad or banwa or probinsya nga napaidalom sa subong sa alert level 5. So ang pinakamataas is alert level 4. Apat lang na ka mga syudad, LGU, local government units, ang ara sa alert level 4. Isa na ang Bacolod. So syempre, si Mayor Ben Leonardia, kami sa EOC, nakibot kita nga ang gibutang kita sa alert level 4. Kaysa ato niya nga mga makita nga data, mas manubo ang ato niya nga mga cases sa subong kung sa nagligad nga duwa ka semana. So, amo to nga naghingagaw sulat si Mayor sa National IATF nga i-downgrade ang aton nga classification kag ang aton nga risk assessment sa mas manubo, no, alert level 3. For example, no, lower sa alert level 4. Kay amo nang nakita ta nga mga datos kag true enough sa subong it's November 6 pa lang subong. As of kahapon, November 5, ang data sang DOH Western Visayas nagapakita nga ang Bacolod is ara na subong sa alert level 2. Init bangod nga ang aton nga balaan mo action Bri ang ginabasihan sang National IATF ang pagsaka sang mga cases sang COVID sa sulod sang duha ka semana or 14 days. Amo nang ginatawag nila nga 2-week growth rate. No, sa sulod sang duha ka semana, ano kataas ang ginsaka sang cases or pila ang ginubo sang mga kaso. So, sa ini nga 2-week period nga ila gin-measure kag gin-record sang DOH, sa aton nga cases nagdubo by negative 61%. Okay. Negative 61%. So, dako-dako ang diya sa gin-drop. Dako di kayo sa gin-drop. Wala labot nga wala siya nagsaka. Nubo pa din kaya kayo kumpara by 61%. Kumpara sa previous 2 weeks. Okay? So, dara mo makita. Tapos, ang aton nga daily attack rate, isa na siya man ka gatekeeping parameter na ginalantaw sa National IATF kung mag-assess sila kung ang isa sa LGU sa nga community quarantine status ibutang. So ang attack rate is muna siya ang number of persons na nag-positive for every 100,000 na population. So sa nagligad nga duha ka semana, the previous 2 weeks, ang aton attack rate ara sa 19.43. Pero subong ini nga 2 weeks maghalin sang October 19 pakadto sa November 1, ang aton attack rate ara na lang sa 7.57. So kadako gi kayo sang ginubo. Almost 1/3 na lang ang aton nga ang aton nga attack rate. So amo ning duha ka importante kag ang ikatatlo nga gatekeeping parameter nga gina-measure nila kag ginalantaw amo ang healthcare utilization rate. So ang sa ato naman nga healthcare capacity utilization naglubo na kita ara na lang kita sa mga 61%. Subong imagine sang nagligat tag 90 plus na pirmi ka nag-interview sa akon. Yes, ma'am. Ara pa na sa 90 plus, 80 plus subong ara na lang kita sa 61%. So amo na nga gin-classify kita kay kung tanawon mo ang 61% na it's equivalent sa nag-drop kita by around pila. Kung magaling ka sa mga 90%, 90 plus percent, kay 61%, kada ko gid no by 1/3 gid ang ginpanaog sang aton healthcare capacity utilization. So mo na nga ang classification sa aton is level 2 lang. Okay. So ano gid level 2 kita. Yes. Pero ano gid ang aton classification subong ma'am? Ang pinaka accurate gid subong nga dapat mabalaan sang pumuluyo ma'am sa Bacolod. So
officially, alert level 4 kita. Kay Okay. ang announcement, Action Bright, every 2 weeks na nag-announce ang national government. Okay. Eh, di bala si Secretary Roque makes the announcement prior to, usually sa end of the month, kag sa middle of the month. Okay. So maghimo siya announcement, amo pa gining isa subong. Unlike before nga ang aton community quarantine status ato lang CQ, MECQ, ECQ, mga amo sila, pwede to siya ma-appeal. It is subject to appeal. Kini subong ang sa alert level system, it is not subject to appeal according to the IATF. Hindi siya Okay. pwede i-appeala. So kung hindi siya pwede i-appeala, ginaprotesta ta So, hindi ba ito pwede ka-apila? Di maprotesta na lang ta. So, si Mayor, actually, nagsulat kita sa rason nga nga dapat lower ang aton nga ang aton nga alert level system gin-cite naton dito ang mga numero, ang mga data nga makita naton. Kag we were hoping nga aktuhan to nila antes kay October 29 nagsulat si Mayor. Effective November 1 pa man ang bag-o nga alert level classification mo kung naaktuhan to nila base ko na downgrade pa to kung tani. But then wala until now ang status na Action Bright pending pa na gyapon. Okay. Pending pa sa gyapon kay wala sila nagsabat officially sa letter ni Mayor Bing. So nga to na lang na ginahulat na nag-istorya na kami sigina ni Mayor Bing. We will be writing another follow-up na ipakita tani subong ang bag-o nga datos nga din na nagwa sa iyasang Department of Health. Kaya hindi aton data. We are using the data of the Department of Health. Kasi si ila na iyang mga data ang gamito naton. Kaya nagapakita nga nubo gid ang aton nga cases na. Nagnubo gid ang cases. Nagnubo ang healthcare capacity utilization. Nagnubo ang attack rate. Kag ang growth rate ng cases. So kung tanawon, dapat kag bagay gid nga papanaugon ang aton nga alert level system. Alert level. Yes, pero starting today, ang aton sini nga sundon nga mga guidelines gihapon sa alert level number 4 lang gid kita ma'am. Para hindi lang gid ma-confuse ang mga listeners naton kag bakulod nun. Para klaron po Yes. Action Bright, ang aton nga ginapatuman subong nga mga guidelines ang sa GCQ-HR pagyapon. Okay. Kay isang ginkambyo kita sa alert level 4, kay tungod sa aton pagpati under control kag manubo ang aton cases, wala kita nag-impose ang additional nga restrictions. Buot silingon, at ko lang kita kung ano ang mga restrictions kang gina-impose naton sa ngara kita sa GCQ-HR. Mo man nagyapon ang gipatuman naton sa subong nga we are under alert level 4. So mula na siya gyapon until nga ipapanaugon kita nila sa aton nga dapat bigyan nga alert level sa subong which is alert level 2. Mula na ma-reduce kita sa restrictions pero hindi na kita maka-impose ang higher na restrictions as of now. Action Bright. Yes. Imagine kung ara ka sa alert level 4, ang mga dine-in ni Bala Action Bright, Yes. 10% lang na ang capacity limit sina. Gani, Imagine kung ikaw tag-iya sang restaurant, kag ang pwede mo makasulod 10% lang ang capacity mo, hindi ka na gani kabawi, hindi ka na gani ka break even sa imo operational cost. Correct. So mas may pamanira ka na lang sa ma-break ka kag 10% lang ang imo i-accommodate. So muna nga ginabalanse tanan kag after all na nubo na gid man ang cases pa plus nagtaas ang aton na vaccination. Yes. Kadako sa gid na increase naman subong kag improve ang aton nga vaccinations. Tungod din intensify nato ng house to house campaign, barangay kag purok to purok nga campaign naton for vaccination. So amo na nga as of now, ini nga semana kag nagigad nga semana tag-as kayo ang aton nga vaccination numbers. I see. Okay, ginaklaro tagini kay na kon afton pagabasihan ang alert level number 2 dahil mamya mapwede na ganyan makagwa ang aton sini nga mga kids balati karon kon mabasahan to nila sa mga postings aside from you sigurado kami nag-post kami sang imo to ma'am grab namon to gani kay ti do ka good news for us diri sa Bacolod diba sa iblang mga ginikanan karon no go ta number 2 alert level number 2 na kita no mga kabataan pwede na
going out kag makakuan abi, makalingaw-lingaw sa sini nga mga tinion. Ano? Anyways, balikan ta si Ma'am M. Action firing line. Pantay ka mo na karon mga ka-aksyon ha, kay may gina-check kita nga balita ho. Grabe man ni aksidente sa Banwasang Murcia ho. Daw damo gi kala disgrasya. Ma'am M, balik dira sa imo ma'am. Yes. Mhm. Yes, actually, mo na ginaklaro ta na although ang assessment sa aton sa regional office ng DOH nga sila nag-evaluate sa aton nga mga Data. ining mga parameters naton kag mga data, Aha. ang data analytics nagasugod diri kay sila man ang nag-post. Ang nagahatag yes ang alert level nga classification is the national IATF. Aha. So, we have to wait. Maulat kita kay every 2 weeks ang reassessment na nila. In the meantime, officially, alert level 4 kita. Okay. But ang aton nga restrictions, wala kita nag-impose. Aha. Ginaklaro ko, wala kita nag-impose. Isang additional restrictions. Aha. Kung manotahan nyo, ang executive order ni Mayor Bing, nag-refer lang sa mga previous nga mga executive orders man. No? Kag wala na sang additional nga mga guidelines kay gibutang. Ang ginislanda, kuan lang pizza abi, no kay para do ka updated lang gid aton sini nga EOS abi. Ma'am M, ano? Yes, that's correct. That is correct. I see. At least tonight na klaro na to niya kay prangkang istorya kadamo na sang yuhom-yuhom kay na although nga bisan ano nga alert level kita si COVID-19 way ni nagapili bisan ang alert level 0 pakita si COVID ara dira. Pero sometimes gakalipat kita Ma'am Emma. Yeah, eksakto na siya action bright. Aha. Regardless kung alert level ano man kita, ang aton nga pag-andam kag paghalong kinanglan pareho lang gyapon. Yes, correct. Ligmat kita gyapon, maghalong gid, mag-observe sang minimum health protocols, especially ang distancing kung nara kita sa guwa, ang paggamit ng mask. Kamo na nga mga protocols gyapon, no? Regardless kung ano man kita nga alert level, ang COVID ara pagyapon sa aton palibot, no? Kag regardless kung vaccinated ka o kung hindi, pero ang maayo lang nga balita kay nagasaka na ang aton nga vaccination numbers, kag lapit na gid lang naton malabot ang 100% naton sang target population naton nga buot silingon 70% 70%. of our total population. Aha. Sige. With that, ma'am, salamat sa mga serbisyo. May gabi mabuhay ka, ma'am. God bless, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. God bless you too, Action Bry. Action firing line. There you have it, mga kaaksyon. Si Ma'am M. ang volunteer dira karon sa EOC, former city administrator diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Kabalok ako pabor gyapon nga naga-volunteer dira si Ma'am M, no. Hindi kay kun anong istorya kay kabalo ka Action Oliver, si Ma'am M ang by profession nurse ini siya. Kag damo nahibalaan kung mga medical terms ang ginatawag, no, kung pagalawagon ta diri. Ang nurse kag si doktor ang mga tinun-an nila kuana na may pila lang ka porsyento nga way nila malabot pero abot na nila tanan kung mga medical term, medical explanation, kung ano nga mga medical dira ang mga nurses naton. Sa pagkadugay na lang daan sa pagka-nurse niya, kag nangin konsihal pa kung ano dira, daw ka nami pamatian sa explanation niya. Action firing line. Sige mga kaksyon, temo na ha, Bacolod non, or Negrosanon kaman nga magkadto ka dis Bacolod, ami ka maglagaw ka di, alert level number 4 gihapon ang classification sa Bacolod, kay didto ya naga-base kitaya sa National IATF. Ang alert level number 2, evaluation and classification gid lamang sang DOH Region 6 mga kaaksyon based man sa mga data and analysis mga kaaksyon nga gina-provide sang Bacolod didto sa Department of Education Region 6. Action firing line. Kahit di ko mag-alert level number 2 kita, kalayo-layo sang distansya Action Oliver mo. Didto sa alert level number 4 ta mo tong mention niya kay na 10% na yang dine-in Action Oliver. Di magambal kita 10% kung ang imo sining kalan-an to dirabi ang capacity niya 20 bilog. Mag 10% ka ti duha lang pasudlon mo. Di ba? Or 10% na yung mga duha tatlo lang. Ang ibayad mo sa waitress mo da, waiter mo da. O, ang manugluto mo pa. Balda kundi ang tendencies naman ni Raka. Action firing
firing line. Sa alert level number 2, amo tang mention ko sa inyo kay na 50% ang dine-in sa mga restaurants pwede ka nakapasulod. Kung 30% ang capacity sa kalanaan mo, 15% pwede nakasulod. Amo na kadako sang diferensya. Action firing line. 70% outdoor nga mga activities. Pwede ka naka-picnic, pwede ka naka-basketball. 70% provided nga bakunado ka. Pwede man kagapon makagwa ka maka-basketball bisan hindi ka bakunado. Ma-adjust ka na sa imo nga protocol, health protocol. Galing may basketball lang nga maka-adjust ka social distancing. Action firing line. Ano magbantay sa kontra mo? Isa ka dupa? Ti permission ang kontra mo nga bakunado, ikaw hindi ka bakunado. Action firing line. Ay, sus ko. Sige. May ari din naga-question siya kung i-mandatory nila ining vaccination. Ti ano na lang na, karon na may ginabatsyag. Nga, actually, dugay-dugay, tanan ni ginawakal, di permi mo. Kung ikaw gani may ginabatsyag, may doctor's advice ina. Ang mandatory na nga word is general. Under the mandatory, ginabutang na da mga provisions. Like for example, kung may ginabatsyag ka, ibutang na da sa mandatory nga, pa-check anay sa doktor mo. If the doctors gani, or the doctor, may advice nga hindi ka pwede, si mandatory, hindi naka-mandatory sa imo. Action firing line. Gets mo na? Basta may doctor's advice, hindi kaya pagpiliton, ano man nga mandatory, ina, kay may mga probihisyones inang ibutang dira sa mandatory. I hope nga naintindihan ninyo, no? Dugay ta naman na gina-explicar diri kung kaysa ti magakalipat gid man ton mga utod da. Subong ti suliton ta naman. Sige, las 7:42 pagbalik naton karama kaksyon, ipabati ko sa inyo ang akon sini nga interview with Vice Governor Jeffrey Ferrer sang mga public officials naton dito sa national na kung kaisa nagakalipatan ang Negros Occidental kung tapos ng eleksyon. Action firing line. Kag madumduman na lang liwat kung lapit ng eleksyon. Imagine mo na kung ano ka sakit ina. Action firing line. Kag ba ngayo kita balita karon kay Action Alvin Graba ining ginbuno nga babaye sang iya nga live-in partner kay nagpangimon patay. Action firing line. Pero kung mahingagaw ko karon ng morsya may duha man to nga patayo. Sining aksidente check tani karon kompleto nga detalye. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:43. Nakatutok na halin pa kaina mga kaksyon. Damo naman aksyon JM, mga negosyo di basahan to. Ano ni mga investment na naman ini? Sige. Rosalina Arellano Espadero, batunon tanisla kay basi, may tanisla income bla, no? Si Carmelo Garingo, bullseye gidak sumbray ang nakaagi panago sa kawayanan. Bullseye gidak sumbray ang nakaagi panago sa kawayanan. Hindi kung kaysa may mga tao na nagkominto nga daw kaagi bla tumba parador. Si Kairos Flaky Balyago, good evening, sumbray ba natin sila? Sobra naman. Basta kita taka nagayuhom lipay na kwa. Shout out lang kay Mega yakono ha. Mega George Gargasiran. Okay, sige. Homa Lomina Araman. Si Gary Amirila, hindi man na magdaog si Robrido nga halapana sila ya ugtas. Marcos for President. Grabe pag si Sir Gary yo. Isang igo lang ya tumbling dayon mo. Pud nagligad bla Sir Gar. Napusuan ko mabla si Ma'am Lenny mo. Damo sa ginapilian ko sa anom ka mga bigatin nga nagpapili subong presidente. May duwag ko da nga napusuan nga ginahipusipusan ko lang at tatlo gali. Isa na da si Madam Lenny Robrido na nag-iisang babae, no? Kag kita taman mabuot ni si Madam Lenny Robrido. Kung anong hinimuan sang dilawan nga malain suno sa ila, hindi taman guro pag ipasa man siya kami kaugalingon man ni siya nga kuan nga pag kaugalingon man ni siya nga huna-huna kag panindugan, no? Hindi talaga galing manikawan nga ti magahadlok ang iban. Amo na galing ayo lang ko kung anong opinion ko di as a media practitioner. Amo niya opinion. Hindi mo kami pag-atakon kay gabase maka misinformation. Kung gusto mo kami atakon ka, ataka tong kontra ni Robrido, hindi kay ako, no? Kay
Kay kun ako karon maka-attack sang hindi ko man nagustuhan mga opinion, tanoy kasarang mo sa akon man. Gabi-gabihon ta kaday karon muno ngalan mo kundi masikat ka na basi makapapili ka pa alkalde karon di sa Negros Occidental. Ha? Pero why na mo na ginagamit ang ginang poder hindi kami amo sina. Di kami amo sina. Si Joby Monares naga-monitor man. Si Marvin Bastian, sir, yung gabi, panyapon to sir Patamyaw lang kami di sa Bukidnon. Wow, kalayo sa Bukidnon ba? Si Christine Minies Villalobos, Araman. Aimee de Benagracia, good evening, Sumbray, watching via FB Live from Barangay 16. Shout out to family de Benagracia, Kalimpos, Galvez, and Barina family. Si Jerel Gadudo Araman, Barayo Gare, naga-monitor man, upod ka Indayaan, ginagreet niya. Si Veronica Santilian Manukan, good evening. Roland Octavio watching from Victoria di Manila, Malate. Salamat. Melvin sa Solidarios Abdo, di ko may pundo ka nga balatian kag hindi advisable sang doktor mo mabaksin ka kay may balatian sa heart pwede na bala. Na-mention ko na to kay ina ma'am, hindi kapag vaksinan kon may doctor's advice ginaya. Ara na ibutang na sa mga provisiones kay kung wala pa kamo kakadto sa vaccination center, ari gamay lang akon nga pa-explain sa inyo. Paglambot to sa vaccination center, palinyahon ka mo na da. Waiting ka mo for the time nga i-entertain ka mo. Sa pag-entertain, ginapamangkot ka na kung ano ang imo ginabatsyag. Of course, panugid ka man sa gusto Gusto nga isugid mo kung may ginabatsyag ka sa amo na, may maintenance ka bala, ano nga maintenance na, ginapamangkot na. Oo. Tapos, sa pagtapos tagaan ka mo papel, nga mag-fill up ka mo da sa form. May mga yes or no na da, nga mga pamangkot. Ikaw naman, sir, da kay kabalo ko kay insindi ka gida. May mga pamangkot nga Ilonggo, may English man, no? So sina nga papel, makit-an mo man dira ang mga balatian sang tawo, nga kon ara da ang ginabatsyag mo, automatic hindi ka pagbakunahan. Nabakunahan ka na, Action James? Way pa ka nabakunahan. Tapos na, dibla mo na, ara da sa papel na butang ang mga balatian sa isa ka tawo nga hindi kapag bakunahan. Na, hindi na yan nga pag-abuto, tuslukan ka lang dayon, injikan ka, no. Ginakuan ka muna, gina-check anay inyo sila kaugalingon. Gina-assess ka mo dira anay kung pwede bala ka mo o kung hindi bakunahan. Kaya sa vaccination center, may mga nurse, may ara sang doktor. Na wala sang vaccination center nga wala sang doktor kag nurse. Action James, di ba? Ara na sila tanan. Aside from that, may mga BHW pa. Anong papel sang BHW? Magkuha sang blood pressure sa inyo while waiting kamo nga nagapungko kamo. Ano pagid? Sila na ang naga-orient sa inyo. Na, ano pagid? Sila na ang nagapaypay da sa inyo kung mainit ang vaccination center. Damo sina. So, wala ka mo dapat gid kabalakan kung imandatory na siya kung may ginabatsyag ka mo kay i-consider ginaya ang inyo ginabatsyag. Okay na? Okay, sige. Pakisugid lang da sa inyo mga kilala nga may ginabatsyag man, ano? Naniel Lench Araman, si Robert Hirapusco Caraballo. Kung imandatory mo ang bakuna, ang may, okay, mag-o ko lang na hambal, ma'am. Thank you, gid ma'am, no? Si Melvin Solidarios Abdo, correct gid kag Sumbray, hindi nga kung ano gasulod sa ulo nila, ura-ura dati kung wala 4 piece, ipis-ipis, may gabi. Roberto, madula na ang tawhanon nga kinamatarong ginpalayas tagani ang diktador. Ti subong daw ang plastada sa aton panghimanwa daw diktador na. Ray Cabarkel, good evening Sumbrayan. Monitor lang kami ni Simo, sir. Tamyaw ko lang da ang Cabarkel family sa Escalante. Si Manjo Arnijo Araman, si Florencia Villacampa, si Chanchay Okiwara. Good evening Sumbray, stay safe, advance Merry Christmas mo. Salamat. Likewise, si Yvonne Boucher Araman dan sharing, thank you gid, paki-share mo da sa iban. Idilaos, manong Idilaos kag Nanay Isabel,
sa Victorias, Rochelle Fulgencio Susana, si Alains Cross. Good PM, ma'am, ano status ta sa curfew? Din paano ang wala ka pa vaccine, pwede Japon la makalagaw o makasulod sa mall. Kay na sir na mention niya na to nga ang alert level number 4 gihapon ang syudad sa Bacolod. Tanan nga mga guidelines sang inang 18 below and 60 up nga mga edad hindi pa pwede gid na. Makagwa-guwa. Medyo taas pa. Pero okay man na gani kay kung taas subong aton nga classification kag naganubo ya ang numero ni COVID-19 kundi ka good news. Kay kung magnubo siya, ati basi magrektata sa alert level number 1 kundi do kanami. Si Mary Grace Eugenio Fermin Araman, si Van J. Anomrak. Good evening, Sir Bry. Pwede mapalihog kay Ma'am M nga tani kakason Manila ang travel requirements ang RT-PCR or saliva negative result for children 11 below kung ang ila upod mag-travel sa fully vaccinated naman. Thanks, good sir. Kabalo ka ma'am, ang mga restrictions na sini, yan sang national gihapon. Yan sa national gihapon. Ang ginamuno, tato nga sa Cebu, ang sa Cebu, do paisog-isog na hila sa Cebu. Pagintindi ko gali kung kisa-action James sa Cebu na may kaugalingon sila yung pungsod, no? Lain ang ila restrictions to ya. Tando lang naman. Lain ang restrictions nila to. Da may kaugalingon sila yung presidente sa Cebu, ya. Milili Uligo, Tamya Vanessa Star, Mayo Jinky Dayalagdon, Yvonne Boucher, Miralyn Tibag, Raymar, Shiwato, Imperial, Lily King, Noel Amar, kag Alex Montesa. Si Leonard Untal, Action Bride, good evening. Nihog lang tamyaw sa talang family Kilantang, family Psycho, family Siskar, kag Untal sa Abilio Compound, Barangay 7, Magalion, nga nagapamatigid subong from Leonard Untal sang Magalion. Si Kativer Araman, si Dennis Richard Tiburuma, referee lang danay ang mga wala nakapabaksin. Galaway rin si Dennis, basket na mo. Amo ning iya daan nga sports. Dumaan no naging sa basket mo, daso na. Bisan di ko kabalo magbasket, mabaskita. Nanil Len, Shamalyak Sombray, may gabi, kabudlay ka politika, subong kay may color coding na gid. Pati ako kuno, may color na. Shabalanon, gid ang color Max Sombray, muni mo na, mausus ko. Patawaran ng mga tao. Hindi ka mo mag-aligaro sa mga tao, kaya hindi na pwede, no? Ngita ka mo na ebidensya. Kisa makasuksok ka lang kolor nga kontra nila, lain na kay nagapang-away na sila, husto gidya, husto gina. Dugay-dugay daw mauba na lang ko katalaka, sang iban din ka mauba, kay malantaw ko. Maupod ko na si JM, sa kono pod ka J, mauba na lang sa Si Arniel Gonzalez, aga monitor man, Liberty Beniten Ubaldo, thank you again. Ana Sinoro, may gabi. Ruel Sason, good evening, Sombray. Lihog lang tamyaw sang happy birthday sa magulang ko nga si Rolly Sason sa barangay 31. Happy birthday. Paul Spat III, Araman, Leia Younger Esquivel, sang Talisay. Keep safe and God bless everyone. Merly Gonzaga, nagamonitor man, God bless. Si Merly Gonzaga, pakigreet lang anak ko sa Lua, USA. Sige. Si Inday Blaza Araman. Dejen Jonah, Action Bribe na hidlaw man tamamati si mo. Ngay kay gadula-dula ka man nimo ya Ma'am Jonah, din ka kadtuman. Kada gabi mati ka kay guro naga-happy-happy ka na guro sa inyo da ay kado katawhay na da no. Sige. Robert Hirapusco Caraballo, Action Bribe, ang plastic barrier sa mga jeepneys ginkuha na nga sa mga mall magsulod ka, gina-require pa nila face shield. Ang plastic barrier sa Bacolod, ginpakakas na ni Mayor Bing Linardia. Ginpakakas na ni Mayor Bing Linardia sa mga salakyan. Pero ang mga face shield ara pa na gyapon. Mandatory pa sa gyapon. Muna ha? Sheena Digit Banyares, I'm sorry. Kung pilitay nga magpabaksin, gulungpat sa ho. Din tuman.
Sir, daw pariyo na lang nga wala human rights ang mga tao. Paano na lang karon ang may health condition? Mo itong ginambal ko kay ina ma'am nga may doctor's advice. Kag gina-assess ka muna sa vaccination center. Kag ginagin-mention ka ni, no? Nagamantiner na lang kami ganiya Sibuyas, Bombay para ma-prevent ang bad condition. From Barangay Pinaginpinan 4-piece member, thank you. Sana ako di man ko paboro sina. Discrimination na sa 4-piece iya. Kaya iban dira, may man mga lawas nila, hindi man pabakuna kay nasa mga religious group, kung ano pa nga mga organizations, mayara na mo. Lilia Taton, good evening, Sumbray. Monitor lang kami di Gardenville. Stay safe and God bless. Robic Costorio Garcia, good evening. Live in Nueva Ecija, pwede pag-greet papa ko, nagapamati, gid siya subong Arsenio. Si Robic Costorio Garcia, kumusta na daihan ang Bacolod? Kaloyan daw okay gid ang Bacolod subong diri sa amon, no? Sige. Si Ayan Shine Hontado, good evening, Bry. Monitor from Kashima, Japan. Patamiyaw sila ni Iana Shine kag Marge, gapamati gid sila sa imo. Bao, salamat. Dali gid nga kay ukayon ko ding iban. Kaya sa computer ko siya, sa computer sa tubang ko diyo kakadula siya, no? Si Samuel Alquiza, Action Bry, pa-shout out kay Jusa Alquiza sa Barangay Marcelo. Sige. Salamat gid ra sa inyo, badamo gyud nga salamat sa pag monitor mga ka-aksyon, ano? Sige. May gabi man kay Sir Dennis Perma. Idol ko gini sa Sir Dennis Perma mo. Ara ni sa subong sa Singkang Airport. Salamat gid sir sa pag-monitor always diri sa ako na sa Action Radio, no? Si Connie Laparan, good evening, Sumbray. Tamiyaw ko family Laparan na Baniego kag Isparisha. Ang gatamiyaw ko ni Laparan sa Pandanon DSB, no? Salamat gid, no? Ang iban diri dali gid lang kay gakadula. Si Madam Elizabeth Balaka Gamala, naga-monitor man. Keep safe, happy weekend. And God bless. Salamat gid, no? Sige. Si Sir Imbong Jocampo, good evening, Subray. Basta lapit na lang eleksyon, nagaparamdam na ang mga national candidates. Amugid. Ruel Sason, okay, nabasa ko na, no? Si Sir Noe Erwin Dicatoria Gonzales, naga-monitor man sa sini nga mga tinion. Salamat gid sa pag-monitor dira, no? Si Kilo India Delta, may gabi Batch Brian, 99 years, NHS, God bless, stay safe, watching from Barangay 13. Batch ko ni. Salamat gid sa inyo, no? Si Gary Amerila, no? Hindi man na magdaog, nabasa ko na. Hindi ko na magdaog si Robrido. Gaugtas gid ko nung mga tagalini. Si Ruel Hipilga, good evening, Sumbray, listening from Talisay. Salamat. JVL Lontayaw, naga-monitor man. Si damo pa nang way kumatamyaw, di mo? Oo. Sige. Paki-share lang mga ka-aksyon sa aton nga live. Mabalik ko dugay-dugay. Mapahuway-huway lang ko kadali Kay para pagbalik ko, fresh naman ang puwak ko bla. Kay para hindi ta madulaan tingom. No? Lashitik ko 59. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Tapos yung fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagkadamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkadamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment. Sige, antes pa naman kay Action Dale Salazar sining update naton sa morsyang insidente or aksidente halin kay 743. Maayong gabi Action Bry, kung hindi iyo pag-ihatag inyo na lang na. Kay hindi kami gustong bakunahan ang balatian namon. Nangakig na sa bakuna na nga mahadlok kamo nga hindi kami magpabakuna kay kami manya ang matapikan sang buwisit ini nga COVID. Palambot ito sa aton nga gobyerno, no? Good evening, Sumbray. Pero bingid kami pamati sa programo. Tamyaw lang, taga Cambarosa. Jutay, sila ni Mama Karen kag Papa JC. Mamang Linda. Nagatamyaw si Zairen Inigalia. Sige, salamat. Gina, no? Si Ricky Soriano Araman kag si Sam Di Als. Ginagreet niya lang Husa. Alkiza, Jose Gorena, no? Sang Marcelo. Sige, salamat gidra sa inyo sa naga-monitor sa YouTube nato, no? May gabi man kay Jerry Hilugo sa Inigaran, kag Samuel Alkiza. Josephine Alkiza, salamat gid. Tutoy Catalan, naga-monitor, kag si J. Apeliedo. Salamat gid, no? Sige, last 8 na sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. Mano kita ma-sap anay or saksyon del? Sap kita? Sino nga available? Aha. Sige, ma-sap kita anay. Sige, ma-intro kita. Mga tag-500. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpanamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Action Firing Line. Okay, las 8:09 na sa aton sa nga pagpangalagad, manawag kita anay sang mapalaron nga makabaton sang 500 pesos subong gabi mga kaksyon, no? Sa aton sining pagpangalagad. Bantayin yung cellphone nyo da. Action Firing Line. While nagadial karon ang aton sining technical department mga kaksyon sa admin pagid naton, ginagrita lang si Madam Cecilia Sadaya. Salamat gid sa pagmonitor, ano? Si Tita Ida Riosora, si Nanay Linda kag Tatay Eddie dira sa Banwa sang Morsya, salamat gid sa pagmonitor. Ara man naga-monitor sinimat tiniyon mga kaksyon, si Willa May Salvador, no? Katalaka basahon sang comment sang
Wala man ka taste. Butuhan niya lang tani, anamian niya ipabati sa imo kuno every night. Kag magreklamo man lang. Judgmental ka kuno. BBM ka kuno. Ano man niya labot niya. Judgmental klase ni nga tawo. Siya pa lang ni ang nga hindi mapuslan. You know? Hindi ko na mabasang iban sa pagkapait. I'm sorry, pero salamat gi Madam Wela, ha? Action Firing Line. Sige, ginapasensya tanang mga amo sa nga mga tao kung kaisa. Sige, we have on the line, we have the winner. Yellow, good evening. Good evening, Brian. Ay, sis may gabi dira si mo kilala. Naga-monitor kag ginsubong da. Oo, ma'am. Sir. Ay mo niya kay babae, balay yamot, Ma'am, sino sa linya tagani? Rosita Arsenio, sir. Arsenio. Pilang edad? 56. Grabe man ning taga diin ka gani, ma'am. Sa Sitio Bumba. Ikaw delikado. Barangay Tampasyon mo siya. Ano ning nga bomba ni galupok o kung bomba sa tubig? Bumba sa tubig. Bomba sa tubig. Gani man, ma'am, no? Anyways, ma'am, permi ko na galabaya. Ma'am, anong extra gani namon mag-report kami? Nablang antes kami magtapos, anong ginhambal gini namon? Una sa balita. Ay, Go. Kaya mo yan. Sige. Sige pa. una sa balita. Una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Yeah. Plakpakanta. Ma'am, Lucita, ma'am, salamat gid ha. May gabi kag padayon na sa pag-monitor. Anong gusto mo ipalabot sa iba naton nga mga listeners abi para makadaog man sila 500? Go ahead. Sa tanan nga mga kapamati sa Action Radio nang Padayon lang. Hindi ka mo mag-unta sa pagpamati sa Action Radio Man. pagkakamat ka mo sa tanan nila nga mga ano ba ito? Mga promo. Oo, Oh, promo. mga promo. Haha. Ay, Anong ginaobra ni ma'am? Anong ginasakuan mo sa kabuhi mo, ma'am? Anong ginabisihan mo? Anong ginasakuan mo? Anong trabaho mo? nang wala, Brian, dili lang ko sa balay. Congratulations! Kaya wala ka obra. Hindi, joke lang na, mama. Thank you, kid. Ma'am Nosita, salamat, kid. Mayang gabi kag congratulations dira sa imo, ma'am. Ha? Thank you, kid. Thank you very much. Yes, ma'am. Padayon lang. Sige. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Action Firing Line. Congratulations, taga Banwasang Murcia. Donalikop tanang bugos nga Negros Occidental Action, ana. Sige, hulatala ng iban ha. Lawig-lawig paning promo ta. Damo paning nga 500, pila ni 1,500 kada adlaw ang aton nga ipanagtag diri sa mga utod ta nga mga listeners, mga kaksyon. Action Firing Line. Okay, dali gid lang mga kaksyon. Ginagreet lang si Madam Anita Ribatado ho sang Barangay Bunga. Naga-monitor sinima tinan. Dali gid lang check ko na yung patrol with Action Dale Salazar. Porte man nga balita subong Action Dale aksidente sa Murcia sa Wawa ho. Pila ni kabilog nagkalamatay. Action Firing Line. Ang iya sini nga balita dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Dale, may gabi. Yes, Action Bray. Isa ka vehicular accident ang nagluntad dira sa area sa Banwasang Murcia. Action Brian. To be specific, dira sa mga Syandaman Manco, Barangay Pandanon. Silos. Silos, no? Pandanon Silos. Yes, no, Banwasang Murcia. Action Brian. Mga around 4:30 kinasang hapon sa natabuning vehicular accident. So, apat diri ka mga salakyan ang involvado. Action Brian. Isa ka freeze van. Ang freeze van may karga ini nga ice cream, isa ka Hilux, kag isa ka motorsiklo, kag Fortuner. Action Brian. Pila tanan, apat? Apat, Action Brian, kag subo-subo nga balita bangod ang sakay sining motorsiklo, duha diri ang confirmed kinagkalamatay. According diri kay Police Corporal Verhil Sedimo, ang on duty nga traffic investigator kang Murcia PNP. Action Brian.
Ang nagkalamatay, ang duwa ka lalaki, ang sila nagasakay sa motorsiklo, Action Brian, pero wala pagid sa karon sang confirmed nga identity ang Murcia PNP, bangod wala pa sang pamilya nga nagpadulong sa police station, Action Brian. Nga away gini sila mga identification driver's license. May mga initial nga ngalan nga ginapalayag ang kapulisan, pero hindi pa sila sigurado, Action Brian, kung sino ang mga ini, no? Kay Address lang, hindi pwede. wala man, Action Brian, sang address sang aton sining kapulisan. Pero kung dawagon ko ni mayroon din sa ngalan nga ginhatag ang investigador, Action Brian, nga si certain Jimmy Gadian kag Julito Cañete. Uy, taga di na sila man do. Ano taning wala pa sang address, no? Kabalo ka, Action Dale, ang mga Cañete na, kung dira na sa Murcia na tabo, mostly taga Don Salvador Benedicto eh. Oo. Damo Cañete to sa amon. Yes, Action Brian. So, ining freeze van, Action Brian, supposed to be ma-overtake ini siya sa Hilux. O galing, according to sa kay Sir Sidimo, doon na lang alang inikong pag-overtake sang freeze van. Ang driver ini taga barangay Kalong-Kalong Zone 2, Singkang Airport, Bacolod City, ginkilala kay Michael Kabugwason. Michael Kabugwason, 33 years old, from Singkang Airport. Siya ini ang nagkamadeho, Action Brian, sang freeze van nga hamo to, no, nagtingwa nga mag-overtake o galing, allegedly, according ka investigador, naguntat sa tiyan sinitubangan ang Action Brian, ang Hilux kag amo to una niya nga nabungguan na. Pagkabunggo sang freeze van sa Hilux, ginwarik niyang manibela kag nagresulta naggadto sa opposite galing Action Brian kung sa diin may naga-approaching man o nagasugata man ang motorsiklo kag isa man ka Fortuner, Action Brian. So sa sining aksidente, duha ang confirmed nga patay kag lima diri nakangkon sang minor injury. Duha, Action Brian, nakangkon sang minor injury, pahanente sang freeze van. Mayara man nga injured, Action Brian, sa isa ka Fortuner, isa pero minor, and same time may duwa man sa Hilux nga salakyan. So amoy na siya ang aksidente nga nagluntad. Wala na kainom ang driver sang freeze van, according sa investigador sang Murcia PNP. Pero tiyan mo to, Action Brian, possibly dasig ang pagpatalagan kag naalang-alang sa pag-overtake nga nagresulta sa sini nga aksidente, Action Brian. Background na nga gamay sa lugar, 4 lanes in other Action Dale mo ang ina nga lugar kiti sunado man kita. Anong sistema suliton talang gamay lang, Action Dale para ma-imagine lang sa aton sini nga mga listeners. Bali ang van gasunod sa pick-up. Bali ang yes, Action Brian, gasunod sa pick-up. Tapos nag-overtake sa pick-up, why sa mag-expectar nga may nagapadulong Fortuner kag motorsiklo. Doon na lang alang siya. Siyempre, ang van mo hindi na masyado makasaranggid kung ilumba-lumba mo na sa pick-up, Action Dale mo, no? Gets mo butlingon ko? Yes, Action Brian. Kaga mo to, una ang freeze van, nagbunggo sa Hilux, and then ginwarik niya sa piyak na linya, Action Brian, kaga mo to, ang nagasugata man, no? Nga motorsiklo, kung sa din sa kaining duwa kalalaki nga mga nagkramatay, kaga isa pa ka Fortuner, Action Brian. Kag ining van gini, I'm pretty sure kwani bugat ning dala niya. Oo, may karga nga mga ice cream, Action Brian. Padiin ni sila gani? Going inis ka, Action Brian, sa Murcia na, no? Papuli na. Alin sa Pandanon, going sa Murcia. And then ining mga motorsiklo sa Murcia going Pandanon. Pasaka sila. Yes, amo na siya ang sitwasyon kaina, no? So, according diri sa Murcia PNP kay Corporal Sedimo, gin-detain lang nila ang driver sang freeze van nga si Michael Kabugwason, 33, and then ang mga upod niya, Action Mighty, wala man gin-release lang to no? Ang upod niya nga mga sakay, kaya ang posibilidad dito, magkapangatubang siya, Action Brian, sang pila ka kaso, like physical injury,
reckless imprudence resulting to multiple homicide kag damage to property, Action Brian. Sa pagkadamo ba? So, amo na siya ang at least tatlo ka mga possible cases nga file no batok kay Michael Kabugwasan, residente sang Barangay Singkang Airport, Action Brian. Last na Action Dale, ano ni nga sa isang pick-up gani? I mean, ano nga brand ini? Wala na ka-mention, Action Brian, no? Basta gid-mention lang sang investigador, Hilux. Hilux, Toyota. Hilux, kag isa ka Fortuner. Fortuner, Action Brian. Toyota Hilux. Okay, sige. Kag amo na siya, no? Subo-subo nga aksidente. Kag duwa diri ang nagkalamatay. Suliton ta lang ang mga biktima, Jolito Cañete, 47 years old, kag Jimmy Gadyan. Action Brian, legal ang edad. Jimmy Gadyan, no? Jimmy Gadyan. Jimmy Gadyan. Gadyan, Action Brian. Kaya mo to, ginaulat natin ang final nga report, no, sa Morsha PNP regarding sa names, kag kun diin nga mga residente, ining duwa nga nagkalamatay, Action Brian, kag gati kun ni mga pamilya dira sila, nga wala pa makapuli tugtog karon, i-verify nila sa Morsha PNP, Action Brian, para maibaluan ang identity, no, sining duwa nga mga nagkalamatay, certain Jolito kag si certain Jimmy Gadyan, Action Brian. May tani ko may address, no, kay kuno nga barangay na kung taga DSB gid man maidiyahan tara nga matawgan tong family sina mo boses. Action Brian, sa mga initial diri nga report from Sitio Conod, Barangay Prosperidad, si Jimmy. Ti lapit sa Don Salvador, unhan lang ina Don Salvador. Paghalin mo sa bungada, pagtabok mo sa suba, amo na ang eryada. Diri lang ginaayon sa Don Salvador nga lugar. Kag wala pa may balal, Action Brian, kung sino gid ang driver, kag kung sino ang back rider sila nga duwa. Amo pa na ang wala ni baluan, no? So resident isang Sitio Conod, Barangay Prosperidad. Kuan siya punod. Punod, sige. Prosperidad, siyudad sang San Carlos. Kuan na, diri lang gina sa sang Don Salvador kag San Carlos, diri lang ginaayon. Salamat, Action Dale. Action Brian, tingog ni Corporal Sidimo, traffic investigator sa Morsha PNP. Ano ko na sir natabong aksidente sir? Nang doon alang-alang siguro sir sa pag-overtake. Bali ang driver sa nagkalang-alang overtake. Sa din sa nag-overtake sir? Sa Hilux. Bali wala na din na yung overtake. Nadayon sir, amo to gani nga pag-overtake yan na igo yang bulig sa Hilux. Nagdulog ko na gulpi ang Hilux sir mo to na igo ya. Kasi minarik yang midila. Pagwarik ya, nasugata yang motor kagang Fortuner. Bali ang motor kang Fortuner, opposite lane sila, sir. Oo, opposite. Bali dasi kang ipadlaga niya, sir? Wala ko ya, sir, pero sa nakita naman, sir, medyo may di man guro, kay lawig-lawig pa ng sir mo. Ang mga sir, sa highway. So, may possibility, sir? Oo, sir. Okay. Pero wala man siya nakainom, sir, no? Or ano? Wala man, sir, wala man. Oo, pero subong sa login detain niya, sir? Oo, sir, already sa Morsha application, sir. Ang driver lang i-detain to, sir? Oo, sir. Actually, ay nabatian si Police Corporal Verhil Sedibo, ang craft investigator sa Morsha PNP. Ang mga injured, Action Brian, dito lang sa Morsha, no, nga daw ka clinic or health center. Kay minor injury lang ang nangkuhan nila, no, kag kami ginakompleto pa sang investigadora ang ngalan sining mga nakangkuhan sang minor injury nga limatanan ka mga individual, Action Brian. Wagin matansya sang van ba dapat dolo distansya sa kay ti ini allegation yun nga nagpundo si pick up or posible nga pag overtake niya nasanggit niyang buli ni pick up bisan way man to nagpundo kasi way gin matansya, Action Dale. Yes, Action Brian. Perti no. Kag basi may mga nakalabay man lang may mga dashcam basi makabulig sa investigation sa kapulisan. So reach out ang Action Brian sa Morsha PNP. Kag pananawan ko diri gamay lang gid nga akon gin pananawan sa interview mo kag the way yung mag-explain, Action Dale. Do kay posible gid nga layo pa ni ang sugata mo. Feeling kong sugata ko lapit-lapit na lang gini katama. How come nga nag-overtake siya? Yan, Action Brian. Amata daw na alang-alang daw na pag-describe ni Sir Sidimo, Action Brian, regarding sining vehicular accident. Dali gid lang PMVIC. Di may diferensya di sa lakyan o kung driver. Action Dale, salamat. Yes, Action Brian. Balita gikan sa patrol ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Action Dale Salazar dulong sa Tons on D3 Bayo Dugan.
Action Firing Line. Dire mo matalopangdan kung sino ang always nga may diferensya sa mga ulo aksidente. Action Oliver, no? Akong isa, kuha na, may diferensya sa driver. Talagsas malaka, gid ang mga sasalakyan. Action Firing Line. Hay, suskote, duha gid ang patay, ho. Taga Punod, Prosperidad, no? Syudad sa San Carlos. Anyone nga maka-ideya sa mga Cañete family dira sa Punod, kag Gadjan ang isa, paki-inform sa ila ha, nga may ara aksidente nga nagluntad diri sa Banwasang Morosya kag sad to say, ang ining duha nga Cañete kag si Gadian ang lunsay gid nga ginbawian sang kabuhi susko. Action Firing Line. Kalapad sang dalan da 4 lanes man na kag bilog ang buwan ano na tawag sina tungang namin ko dako pa ang oras I mean sanag rather mga alas 4:30 sanag pakatama perti no amo nang aksidente no hindi ginato malikawan pero kung may ara ka sang extra nga precaution ang aksidente gusto nga palayo man naman. Action Firing Line. Las 8:26 mabalik naton karon mga action try ko gid nga matalakay ta ining tingog ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga opisyalista para kamo da makapaino-ino man kamo kung sino nga mga nagapapili sa nasyonal ang butuhon ta. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Mario Garay, good evening Sir Bride. Asig na kuno dalagan sa truck. Si Jody Florentino, naga-monitor man. Si Antoinette Tolentino, salamat sa pag-monitor sa Don Salvador Benedicto. Ba, mga kilala. Tagita na sino ni si Antoinette Tolentino. Paki-add man bisa akon, para magkilala na kita, no? Elizabeth Espanyola, sa Barangay Sikatuna, Isabela. Si Nonoy Mochuelas, naga-monitor man. Upod kay Steve Mochuelas. Salamat, gid. Anita Ribatado, sa Barangay Bunga. Okay, salamat. Aladin Yepes Villases, nga nagahibi ka, Sir Man. Si Samuel Alquiza, makasalamat, gid. Sige. Chel Isidro, salamat. Rochelle Evangelista sa Barangay 14. Thank you, Get. Jinky Babila, good evening to all. Pa-shout out lang sa official sang Banwasang San Enrique. Tani masolusyonan na ang problema sa Purok, Pasil, Barangay Tabaw, Baybay. Hoy! Ang dalan di ka. Balikdan nyo man. Lubak-lubak na ang dalan entrance pasulod sa Pasil. Hoy! Si Milili Oligo, ginag-greet yaman mambulak sila kagawad Timay kag Monet Lubaton. Amo nang balko gani sa aton sa mga listeners ta, kung pigado gina performance ang aton sila nga mga public official subong, amo na ning panahon nga makabalos ta sa ila paagi sa eleksyon. Hindi ta sila pagbutuhon liwat ngita kamo sa iban nga pwede papungko tada. Kung laway naman performance, ngita naman taliwat. Why isang perfecto nga leadership, pero kung kisa near to perfect man tani blang nga leadership. Pa hindi kayo daw kalayo na gid. CJ Tem, naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagan. Okay, sige. Ma-relax lang ko ay, di nyo ko pagbiyahe da ha. Mabalik ko di ginugay, daw pata isyo. Las 8:28.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sa tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man. Liwat na to nga ginapaksyonan ang pamilya Cañete kag Gadian dira sa may Punod, Barangay Prosperidad, Banwa ukon syudad sang San Carlos. May duha ka mga biktima sang aksidente sa Banwa sang Murcia nga taga dira sa inyo ining Cañete kag si Gadian. Ara subong sa Banwa sang Murcia, i-check nyo lang. Kay 14 nga aksidente, duha gid ang nagkalamatay diyo. Nagamululutor ni sila ang mga biktima, mga kaksyon, isa ka Toyota Hilux, isa ka Fortuner, kag isa ka van nga naga-deliver sang ice cream, mga kaksyon. Sige, no? Dali gilang kay kaina na interview naton si Vice Governor Jeffrey Ferrer sang Negros Occidental. Kag ang aton sini pamangkot, ano bala ang mga kakulangan sang Negros Occidental nga kinahanglan pa naton ayuon didto ya sa National Office ang aton sini panggobyerno. Ang sabat niya diribaw sa pagkadamo gid. Suno ya si Action Bray sa pagkadamo. Una, ang aton sini nga health gid, no? Kadamo pa sang dapat patukuron nga mga hospitals pampubliko diri sa aton sa Negros Occidental nga kinahanglan nagahalin sa National Office ang fund sini. Ikaduha, ang education. Duga nga mga bulutuan, mga gamit kag iban pa. Ikatatlo, ang farm to market road, mga kaksyon, no?
Kadamo pa sa mga barangay diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental nga pagkalisod gihapon kag pagkabudlay sa mga dalan agod i-transport sa aton sini mga utod nga mga mangunguma ang ila sini nga mga kararuton, mga humay, mais kag iban pa. Action firing line. Dabo gyud man matuod pa mo, no? May mga bukid-bukid pa gid nga kabudlay sang sitwasyon, mga kaaksyon, no? Siya ang peace and order, isa pa gid da, pero ti daw hindi na gid masyado mabulubugat mga isolated cases ginamang katabo diri sa aton Negros. Action firing line. Siya laban-laban sa mga infras. May ginmensyon diri ang vice-gobernador nga suno siya daw lingko nagakalipatan ng Negros Occidental, siya nagakalipatan Action Oliver. Sa tapos eleksyon, do hindi tadi matalupangdan sa mga nagadalalaog nga mga opisyalis dito sa national figure. Action firing line. Sa national government, mga kaksyon. Siya pero kung nagahinampot ang eleksyon, bausos ko, sa nagaraging ring, may bigorong telepono sa lokal, kag magpinanawag, ti, kumusta mo da? Bausos ko, Ginoo. Di na ko magkomentar pa, kay karon ako naman ding hanuto nila. Action firing line. Kahapon, pagkadamo sa mga salakyan, nga nagguban. Way galing ka pala riho, sabi, may ara 1,000, may ara 1,200, may ara 2,000. Kag may mga tao to kahapon nga naka-pink. Naka-pink sila, nga nakasakay Action Oliver sa truck niya. Diin to halin nga mga uma. Amo na ang supporters ni Inday Leni Robredo. Action firing line. Nga nagsugat sa airport, padulong iya sa Kapitolyo Provincial. Nagbisita di kahapon. Kaina, si Senador Bongo, wala di siya. Pero may nagkaravan nga nagasuporta sa iya kandidatura bilang vice-presidente. Action firing line. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, no? Hindi taman ni mapaiway si Madam Leni Robredo kay ti vice-presidente. Kinanglan niya gid man magbisita, pero kung kisa mamalisyahan mo, kay go ka lang magbisita di inang nagahinampo tuod ang eleksyon. Action firing line. Nakabisita man siya kunuhay balikonta 2018. May proyekto sa gani kuno Action Oliver sa inubaan nga ano to pangkabuhayan, showcase na ano na nga pangkabuhayan na. Action firing line. Timpamangko dahil hinubaan na nagbuto siya how. Negros wide man. Oh. Kita tanan nagbululuto, di dapat hindi pag di pag ipili-pilion lang, dapat isalalamahon mo kung ano nga proyekto, no? Amo na abi, no? Pero hindi na ni si Madam Leni Robredo sa pagkadamo. May ari gini nagabot gapon di nga karapon ako kabalong ari di kalang to sa di. Si Senador Kiko Pagilinan. Action firing line. Pila na nakatuig ng senador. Oo, sa naol. Action firing line. Kagiban pa. Pero believe ko kay Duterte, kapila nagbalik-balik si Duterte di. Tutuod na. Why lang guro pandemya? Halin sang 2020 last year, may kaduha lang may ari di si Duterte makadto di. Hindi kuya maka Duterte ha. Hindi mako makabongbong. Why pa ko sa may napilian so mga presidente ba si birahon niyo naman ko da karon. Firing line. Ginaklaro ko lang na kay kuya sa may mga listener kita nga duway blaga padalom pinsar na dahil nakahanot bla. No? Why pa kayo may napilian? Kag sindugin bi ako nga sagi kawakal di ko sino presidente ko. Mali Manila sa akon. Action firing line. Amo na bla, no? Halo sila tanan. Pero ginahambal ko lang din nga mas damo ang bisita ni Duterte di sa ibang nga mga presidente. Imagine mo na ginagamo ang Moises Padilla at tutusaya. Action firing line. Tagtaganay duta sa may area nga ginpatigayon to sa Sagay or Escalante, pero hindi iya nga didto lang gintagtagan kundi Negros wide to. At tutusa. Isa ko to sa nagkadto to nga bisan bullpen di ka dala to sa sulod to kay hindi pwede. Action firing line. Sa pagkadamo lang nga kadto diri ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. Why kuya ginabaligya sa Duterte? Ang matuod lang blaton, di man guro kamo batinggilan ng wag mukbalo? Action firing line. Nga ang nagliligad nga mga Duterte nga presidente, pero may kakanto di why? Si Madam Gloria Macapagal Arroyo, kabalo ko no kakanto di siya kay isa ko to sang nagsunod-sunod siya sa may Burgos Public Market. Action firing line. Yang iya sining kuan, iya sining ano nang una gani nga nagalakat nga bayi bla. Nga nagatultul sang dalan dito sa malusot. Mutong babae nga kaisog. Muto na dumduman ko pa na no? Ang imban, ang bot, way kabalo. Now,
Sunod diri sa kay Ferrer mga kaaksyon. Siya mo ning panahon nga mag-ilis kita sang presidente nga kinahanglan matulupangdan man ang Negros Occidental. Firing line. Ano pa ginambot sa lingon niya diri? Siya ining Negros Island region gusto ko gid niya nga mabalik. Dali lang may komentar to gina hambal niya ti paano guro maglambot di kuno Action Oliver ang proyekto kun wala man nagapadihot ang probinsya mangayo to. Action firing line. Ti sala ina ginarespeto ko ng imong opinion pero kun a proyektong paghambalan ang probinsya tayo lang mahuya man ato sagi ka pangayo sa nasyonal given na naiya nga ang nasyonal tanan nga sakop sa Pilipinas tagaan niya proyekto. Action firing line. Oh, pwede ka gid ka pangayo pero nga aton mga public official sa local gusto mahuya man na, di ba? Di pa na basta-basta nga sagi kay boy ka pinangayo to. Action firing line. Oh. Isa pa gid sa gusto matabo ni Jeffrey Ferrer, Vice Governor, amo iya ang pagbalik Action Oliver sang Negros Island Region. Madumduman yung ang Negros Island Region gindula ni Presidente Rodrigo Duterte kay isa gid lamang ka executive order sa idalom sang paginahom di anay President the late Noynoy Aquino. So suno kay Duterte nga dapat butangan ta giniyalayi ti tsakto man ang presidente. Action firing line. Gindula ang NIR. Pero hambal ni Ferrer pagkatapos to, example, gindula subong adlaw Sabado, pagka Domingo tani bisan may isa man lang ka national figure naghambal nga India suportahan tani ibalik tani way gid siya kabati Action Oliver. Subong siya liwat na kabati kahapon. Action firing line. Sa kagapon lang ko kabati liwat nga isuportahan tang Negros Island region ibalik tani suportado ko na. O ambot sa iban to nga magkalalad to di bantayan taman. Ari si Ferrer gamay lang wa. Action firing line. Parang natulog to makadulog diri sa proper kag makaligya nila ang ikakot. Iban pag-impar pag-inya kulang pag sa in terms of health facilities naton. Kinalanon na pag-ipina para sa aton nga mga kauturan na may pa problema sa ilang ikaayong lawas. Ikatatlo, tukangan pang mayo nga paghahatag sa edukasyon, facilities naman sa education para nga mas maayo na hindi nakaagi kita pandemic. So, hindi ano ang sitwasyon di normal. So, after nga nagapasulot na kita sa new normal, kinanlan ara ang infrastruktura nga makatagan naton sa kaayo nga pasilidad pa naton nga mga kabataan estudyante naton. Katagaan man sa maayo nga pagtamod ang edukasyon. Well, with regard sa Pisan Order, which this is Abola na. Firing line. Porsyon na maka-action sa palayag ni Ferrer mga ka-action basta ang gindayday ko amo na to siya ang mga unod. Sige, no? Las 8:48 na sa aton siring pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Si Arniel Gonzalez daw pierde bada si Pres Duterte sa Bacolod Aksumbray, di ba? Di na ko kadumdum, sir. Anyways, thank you. Gid-check na to nina, no? Jonilo Norbe, sakto gid Aksumbray. Salamat. Kirby Pideres. Kumusta ka da, amigo? Daw mayo ha, Rastaman Tasera. Thank you gida, Sir Kirby Pideres. Salamat sa pag-monitor. Hehehe, sana all ara da Action Brian himala ba? Ari di siya kahapon si sana all Virgil Pinda, monitor lang si Lynn Holmes Always shout out si Nablo, si Nuli Olpinda sa may Iloilo City. Gapamati gid sila now. Action Brian, salamat and God bless you and your family. Salamat. Star Mayo, advance happy birthday to you, Sir Milili Oligo. Buwas, birthday mo na da. Birthday gila ni Sir Milili Oligo. Congratulations. Happy birthday. More birthdays, ano? No problem. Elvira Hilogo. Good evening, Action Brian. Watching live from Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Josephine Celeste Taiko, Araman sa La Carlota. Sige, salamat nila sa inyo, no? Okay, ma-relax ko danay, ha? Salamat, gen. Aga pa
Ti alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampigan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Nag-Voltaire handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalag na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
pagbalanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pinggan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa... Basahon talang gamay mensahe ta. Bri, good evening. Kon presidente kagali pwede kagali kapamatay sa mga politiko. Si Duterte ginako niya nga siya gid gasugo tumbahon mga mayors, vice mayors, barangay kapitan, barangay kapitan, kutso-kutso lang without proving the case in court. Dako sa labton niya, maparos, matapos term niya, upod mga trigger men nga mga police gamit rider riding in tandem. No? Imagine mo lang. Sige, utod. Salamat gid sa mensahe. Action Bri, good evening. Kada adlaw ga pamati ko wala ko nabunot ngalan Rebecca Gigi sa barangay Bagaa, Sinigaran. Wow, sige lang ma'am kay sa kapag kadamo bisang entry ma'am mo. Kon amo na ang himuon niyo base kon maggamo ang kalibutan. Isaksakyo ang tanan nga dagom sa lawas yo kay wala na mayo matun-an ang vaccine karon kon may balatian kamiya bukahon na iya sang bakuna nga na wala kami mahadlok sa COVID. Ang nahadlok ka namon nga mapatay kami tungod sa vaccine nga hindi dapat sa amon o kon sa akon. Thanks. Sige. Thank you good. Kung may balatian, hindi man na basta-basta nga injikan dahil sa bakuna. Kaya may mga hambal ko kayo na sa mandatory tubla, may mga provisiones sa dira kung tumanon ginmaniling mandatory nga ini. No? Mga doctor's advice, i-check ang lawas mo kung pwede ka bala injikan o kung hindi sa sining vaccine nga ini. No? Sige. Si Arniel Gonzalez, shout out lang ko no kay Dolores Ipacta Miranda. Si Tita Dolores, kina-shout out niya. Teresa Pereira, naga-monitor man sa Cinema Tinion sa aton. Gamonitor gid si Tita Dolores. Kita mo nag-home sa dayon. Kairos Flaky, may screening gani. Namo tong mention ko kay na may screening. Sige. Salamat gid kag ang nanay ni Tita Dolores, naga-monitor man. Sige, salamat gid no? Ang life extension vitamin D3 Exxon Oliver kag life extension oras, standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Mga ka-action. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati kita liwat Lunes sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Hingagaw pa si Ruel sa Rumaho sa Villamonte, Purok Isla. Siga. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.